Komersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw, Lunes na Lunes kita. Bao, bispiras iya para sa sweldo, buwas sa may mga balatunon pa. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon ng matagpalamati sa kahanginan nga nagabuylog na, nagaupod na, karon nga agad diri sa aton sini nga pagpangalagad. Hindi lamang diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental kundi bilog nga Western Visayas sa on-air naton nga mga kaaksyon. Pero sa mga naga-monitor via online, good morning man, good day sa inyo dira din kaman nga bahin sang kalibutan. Malabutan sa katon sining nga broadcast basta may available ka lang nga internet connection. Welcome to the show until 9:30 in the morning. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangaragad. Hoy, ginabi-abi tagid ang mga naga-monitor subong ha pagi sa Facebook kag YouTube. Ang nami pagid para damo kita maserbisyuhan kag malabutan sa ngaton nga pagpangalagad kun inyo ma-share, ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. No, sa isa ka pag-click nyo lang kay kita nga mga Pinoy notable kita iya mo hindi lang actually sa mga Pinoy nga nagatinad diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Bisan pa man ang mga Pinoy abroad ang sige man usarho sa internet world, sige man sila gamit kapin pa sa mga lugar nga ginaistaran nila na ginaalaw ang social media. Di mas nami kung ma-share ninyo, at least may ara kita sang malabutan sa aton nga pagpangalagad, makahibalo sa aton sining mga informasyon kag balita karon nga aga, no? Nami gisina ko ma-share ninyo kag mapadala ang aton sining mga program diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kinabi-abi taman kumayara kamo sa mga mensahe, mga komentaryo, mga opinion. Nami gid kon may ara kamo sang kuano mga mensahe nga mapadala. Base si Aksyon Alvin, ma-alert lang da Aksyon Alvin, may i-chat ko na sa imo kay may isa naman kasalakyan kuno nga nagtingkaya dira sa National Highway going north. Aksyon Alvin, base makuan mo dira sa Talisay area, bagulan na labayan sa akon kumpare ni paring Joseph Yanson. No, delivery ka tubig ni kuno Aksyon Alvin, base ma-check mo sa Talisay PNP da. No, kay tumingkaya gisdalan siling ni pare Joseph. Kabay pang safe lang ang mga nagasakay sa sining carrying ma-deliver kuno sang tubig siling ni paring Joseph na labayan niya bag-o lang dira sa area sang Talisay, subject pa niya for proper verification kag information dira sa Talisay City PNP. Anong mga balita nga tutukan ta karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline? Now ari ay atensyon kamo ha sa mga kaaksyon naton buwas nga adlaw. Of course, as expected amuning pagtaas timbuok sa petroleum products, lakip na ang kerosene gas diri nga may increase man. Tiba kon mo ang estimated, I don't know kung pila gini karon, hindi man naton mahambal nga same ini ang forecast o kung ginpalayag dito sa Metro Manila nga amo man ni ang kataason sang petroleum products nga ipatuman diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Pero ang estimated nga saka sa presyo o bilis ang produktong petrolyo sa buwas nga adlaw Martes, kaya mo nang suki mo, amo tanong
ano ang nanamian gid sang mga oil companies nga Martes gini man ang nanamian nila kag do amo gid nga tiyempo nga luya gid nila yang magpatigayon no sang increase sa petroleum products. Amo man ang nga petsa amo man ang adlaw ang suki sang dalagko nga mga kompanya sang langis kun ini sila ang magpanubo sang petroleum products. Action Hotline. Daw balita kag estimated nga saka sa bilis ang petroleum products dito sa Metro Manila, ang diesel as expected was mga 11 pesos and 80 centavos to 12 pesos per liter ang itaas. Action Hotline. Amo na ni pag hamboy ti kon magdosi si 70 sobra na no presyo sang gatong o kun krudo. Action Hotline. Ang gasolina gina-expect was ang isaka niya 6.90 tubtob 7 pesos o 7.20 amo na ang gina-expect per liter abwas ina nga daw. Action Hotline. Sa kerosene gas ang increase gina-expect man magalabot sa 9.70 tubtob 9.80 ang kada litro. Action Hotline. Ala pa gustuhin ng ginawa nyo da. Hasta nga may ginawa pang publiko, hindi lang ni apektado actually ang mga tag-iyas ng salakyan nga pribado kag di pasahe sa sining big time increase sa petroleum products buwas nga daw. Action Hotline. Apisar sining agoniya kag subong man gina-eksperyensya sa publiko na nga way untat nga pagtaas sa presyo sa mga balaklon sa merkado because of the domino effect as expected, sigurado masaka mani ang mga nagapanguna nga presyo o kon balaklon. Man may mga transportation expenses ipatong manimo sang mga ipatong manisya no sang mga kuano sang mga negosyante. Alangan man ni karon nga i-shoulder nila ni kuno mo dako ang increase o paano mo na karon alangan nga ikaw ka may kapital ka bisan jutay lang ang ganansya mo dapat bawion mo gid. Action Hotline. Ano pagid? Diri sa Bacolod City, congratulations sa BCPO baw sininga weekend may iliwat sila ginpatigayon nga by bust operation. Grabe naman, sobra 3 milyones sa tatlo ni kasiprado nga operasyon ho. Ari man imo shabu imo nga daw abi ko gani ang mang-inasalang nagahatag sang unlimited rice. Ari galing niya hindi niya bugas. Pero ang natabo sa Bacolod, Negros Occidental, ano din nga shabu sa aton unlimited man. Action Hotline. Diin ay halin ining stock. Ini balaga mga stocks madugay na nga ari diri sa aton. Ay, purti kalain gid sang epekto niya. Action Hotline. Agi sunod sa Bacolod, wala sang kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. 0 kita. Kag Negros Occidental, may 7. Action Hotline. Update man na, sige bago lang natapos nga bayanihan, bakunahan part 4, aton inahibaroon, karon dugay diri sa aton sining pagpangalaga. Action Hotline. For the meantime, no, antes kita magtalakay sa pila pagid ka mga mayor naton nga topiko karon nga aga. Uy, Ario, buenas, kita man last week, puwerte diri ang Bacolod, dumatyagan kong color pink, grabe di kapo, isang naligad nga si Mana. Damo-damo gidi ang nagkaladto di sa Bacolod City sa Paglaom Stadium. Sa ginpatigayon nga political rally sang grupo ni Vice President Leni Robredo. Action Hotline. And it is our pleasure and honor to be for having the Vice President of the Republic of the Philippines Online sa hotline. Online sa hotline. live dari mismo sa Action Radio Bacolod or via phone. Joining us this morning is Vice President Leni. Vice, magandang umaga po. Welcome sa Action Radio Bacolod, si Action Art po. Ayun, magandang umaga Action Art. Magandang umaga po sa lahat na nakikinig sa atin ngayong umaga dito po sa Action Radio Bacolod.
Maraming salamat. Kami dito sa Bacolod, mukha yatang hindi pa ang iyong epekto sa amin dito nung nakaraang weekend. Ano po? Pero, Madam Vice President, ang dami niyo na po na naikot na mga lugar para sa kampanya niyo sa pagkapangulo. Ang taas po ng energy ninyo, mukha yatang hindi kayo naubusan ng energy. Kamusta naman po ang pagtanggap ng ating mga kababayan tuwing darating kayo sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas po? Actually, Action Art totally unexpected. Nung nag-umpisa kami, hindi namin ay naasahan na ganito yung reception ng tao. In fact, parang Bacolod ngayon nag-start ng trend. Kasi kung naalala mo, yung pinakauna kong bisita dyan right after the filing, ito yung nagkaroon ng stationary caravan from Silay to Bacolod. Opo. Nagulat na kami noon kasi grabe talaga. Tapos parang yung ibang mga lugar sumunod. Tapos everywhere we go, lalo na ngayon nag-start na yung official campaign period, nagugulat kami sa dami ng tao. Nakita mo naman, Art, dyan sa Bacolod, di ba? Opo, Hindi opo. natin inaasahan na unang-una yung mga mini rallies natin sa iba't ibang mga distrito, dinubog pa din ng tao. Yung pinakasadya natin doon sa mini rallies, na yung hindi makaka-join sa atin sa gabi sa Bacolod, ay mapuntahan natin sila. Pero hindi natin inaasahan na sobrang dami ng taong pumupunta. Sobrang dami. Alam mo, nag-start tayo sa San Carlos, tapos lumipat sa, nakalimutan ko na nga, Art, yung mga pinuntahan. From San Carlos, lumipat sa Sagay. Opo. From Sagay, lumipat sa Kabangkalan. Kabangkalan. Tapos pumunta sa Binalbagan. Opo. Tapos Himamaylan, tapos Hinigaran. Tapos Naglacarlota. Ano talaga, halos lahat, hindi halos lahat. Sobrang dami ng tao na nagugulat kami kasi ang expectation maliliit lang yun parang in preparation for the big event. Tapos yung big event, talagang na-exceed niya all our expectations. At nakikita po namin na halos lahat po ay gustong magpalitrato, gusto pong magpa-picture sa inyo, nais makalapit po. At para kasi sa akin, Art, kaya kahit mahirap pinagbibigyan natin, kasi ako mismo nag-e-enjoy ako Nag-e-enjoy ako na masyadong personal yung parang relationship na hindi lang ng kandidato, pero yung kandidato saka yung mga volunteers natin, saka mga supporters. Kaya ako kahit mas dagdag na oras yung kinakailangan ginagawa natin, kasi nakikita natin yung saya Nakikita natin yung saya saka excitement na nakakausap ka kahit saglit, o nakahawakan yung kamay mo, o nakakapa-selfie sa'yo. Malaking bagay yon para sa lahat. Opo. Madam Vice President, ito ho ay seryoso at nais pong malaman ng mga taga-Bacolod na yung office po ninyo, ito pong program natin, na Angat Buhay ng Office of the Vice President. Ma'am, ano ho ang mga naging proyekto ng Angat Buhay dito po sa amin sa Bacolod at Negros? Medyo marami tayo, Art. In fact, nag-start tayo 2016. Yung 2016 nung nilaunch natin yung Angat Buhay program, naghanap tayo sa iba't ibang mga lugar na mga towns or communities na hindi masyado nakakapag-access ng national government projects. Diyan sa Negros Occidental, ang nakita natin, Hinubaan. So yung Hinubaan, ilang beses natin yung binalikan. Yung pinakauna, nag-conduct tayo doon ng feeding programs, meron tayo doon ng para mga kababaihan ng mga sewing groups na tinutulungan. Opo. Tapos nag-build tayo ng classrooms. Ito yung Magsaysay Elementary School, Art, nasa taas siya ng bundok. Doon tayo nag-build ng classrooms. Tapos parang tinutukan natin yung Hinubaan nung nag-start. Pero after Hinubaan, lumipat tayo sa iba't ibang mga lugar dyan sa Bacolod. Halimbawa, meron tayong mga livelihood subsidies para sa mga iba't ibang organizations, hindi lang women, pero pati mga farmers saka fisher folk. Halimbawa sa Bago, sa Kawayan, sa Himamaylan, sa La Castellana, sa Murcia, sa San Enrique. Iba't ibang mga projects. Sila yung nagsasubmit ng proposal, tapos sinutulungan natin sila, hindi lang sa project development, pero pati sa pag-roll out, nagbigay tayo ng
financial grants hanggang sa monitoring ng project, tutok tayo doon. Tapos nung nag-pandemic, Opo. doon tayo bumuhos ng suporta. Nagdala tayo ng Vaccine Express sa La Carlota. Ginawa natin to sa Doña Hortensia Salas Benedicto National High School. Opo. Tapos yung pagpadala natin ng PPE sets sa mga medical supplies, halos lahat na mga lungsod sa mga bayan sa Negros Occidental yung regularly pinapadalhan natin. Tapos nung nag-Typhoon Odette, twice ako pumunta. Parang 3-4 days after Typhoon Odette, pumunta ako sa Kabangkalan saka sa Himamaylan. Opo. Tapos Opo. ngayong early January, pumunta ako sa Sipalay saka sa Kawayan. Kasi nagbigay tayo ng mga housing materials. In fact, yung pag-build ng mga typhoon resilient houses, partner natin dito yung Negrense Volunteers for Change, saka yung United Architects of the Philippines Negros Occidental. Parang hindi lang pagdala ng materials, pero pati yung pag-build ng mga kabahayan na hopefully hindi na basta-basta magigiba ng bagyo. Opo. Tapos naglagay din tayo ng ilang mga community learning hubs. In fact, binisita natin yung isa. Yung isa binisita Aha. yung pinaka-idea art ng community learning hub, habang sarado yung mga eskwelahan, yung mga bata may mapupuntahan na may mga tutors, may mga gadgets, may makakatulong sa kanila sa paggawa nila ng mga modules. Opo. Ma'am, ito ho, noong nakaraang rally, actually, you did mention this, pero nais po naming mabigyan ng emphasize. Ito po ang usapin sa Negros Island region. Ito po ang naging claim po ng Negros Island mismo, Oriental and Occidental. Ano po ang inyong masasabi tungkol dito? Ito kasi pinag-aralan nito ng malalim nung nakaraang administrasyon. Parang hindi naman siya naisipan lang tapos ginawa. Kung naalala nyo, na-roll out na natin sana ito, di ba? Na-roll out na natin yung mga national government agencies, meron ng mga NIR na mga regional offices dyan. Yung pag-aaral kasi nito, Art, tiningnan na makakabuti sa buong Negros Island na pag-isahin siya. Kasi di ba ngayon magkahiwalay siya, yung Negros Occidental, kabahagi ng Region 6, yung Negros Oriental, kabahagi ng Region 7, Opo. na hindi na ma-maximize yung potential sa yung mga opportunities para sa buong isla. Pero yung pag-aaral na ginawa, na pag pinag-isa mo into one region, na yun na nga, NIR na sila, ma-maximize talaga yung lahat na opportunities available for the entire island. Yes So yung po. sa atin, nasasayang tayo na hininto ito in 2016. At tingin talaga natin, based sa mga naunang pag-aaral, makakabuti, hindi lang for NEGOC, pero pati din for NEGOR, na Correct. pag-isahin na talaga siya. So isa itong commitment na gagawin natin pag tayo yung binigyan ng pagkakataon to lead. Yes. Ma'am, ito po, ano pong masasabi ninyo? Doon po sa issue naman ng importation ng asukal at iba pang agricultural products ng ating bansa na mukha yata ito ngayong naging trend ngayon sa Pilipinas. At ano po ang maging programa ninyo tungkol dito? Ito, anywhere we go, Art, ito yung reklamo talaga ng mga magsasaka. Yung reklamo ng mga magsasaka, hindi lang na napakamahal ng inputs, lalo na yung abono ngayon. Para nag-umpisa siya mga 700, 800 pesos. Ngayon almost 3,000 na siya. Kaya wala nang kinikita yung mga farmers. So ang cost of production nila napakataas. Pag tumaas masyado yung cost of production nila, hindi na sila nakakapagkompetensya sa kamurahan ng mga ini-import na mga agricultural products. So ito talaga, hindi lang na namahal yung cost of production, pero mas binibili na ng mga kababayan natin yung mga imported kasi yun yung mas mura. So yung sa atin, Art, pag tinignan mo, mas marami tayong ini-import kaysa sa pangangailangan natin. Opo, Na opo. hindi yun yung gusto nating mangyari. Di ba? Ang sadya naman ng pag-import talaga, mapunuan yung kakulangan. Pero kung mas marami yung inaangkat natin, ang pinakalugi talaga yung mga magsasaka natin. Opo. Yung pangalawa, yung intent sana halimbawa ng rice tarification law,
na pag binuksan yung importation, mapipilitan na bumaba yung presyo ng bigas. Pero ito, luging-lugi yung mga farmers natin dahil talaga mas mura yung mga inaangkat dahil marami silang subsidies na natatanggap kumpara sa mga farmers natin. So ito talaga, yung magiging programa talaga dito, tutukan yung local production. Opo. Tutukan yung local production na yung tulungan yung mga farmers natin na magmura yung kanilang cost of production para nakakapagkompetensya sila. Yung tulong sa kanila hindi lang sa inputs, hindi lang sa pag-modernize ng mga equipment, pero pati yung pagtutok na sisiguraduhin na may market para sa mga produkto nila. Actually, sa Office of the Vice President Art ngayon, marami na kami mga programa for the farmers na ganito. And nakita namin yung benefits talaga sa farmers na pag siniguro na yung produkto nila merong institutional buyers, hindi na sila nalulugi dahil binabagsak yung presyo ng mga biyahero. Bali kami mismo yung tumutulong sa kanila na malink sila to institutional buyers at meron talagang assured na presyo. Ito, papalawakin natin ito, Art, pag binigyan tayo ng pagkakataon. Yes. Finally po, ano po ang masasabi ninyo kasi ito, malaking problema bukas, may pagtaas na naman, big time na increase sa petroleum products. Ano po ang masasabi ninyo sa nangyayaring ito at ano po ang maimungkahin ninyong solusyon dito? Ito Art, yung marami nitong nag-discuss sa atin nung nasa Negros Occidental tayo. Dahil doon lumabas yung maraming mga balita sa pagtaas talaga ng presyo. Ang pinakamabilis kasing pwedeng gawin ng pamahalaan ngayon, yung pantawid pasada. Siguraduhin na may ayuda kaagad. Pag sinabi natin kaagad, ngayon na. May ayuda na kaagad yung mga pinaka-apektado. Yun yung pinaka-short term. Pero yung long term, kailangan talaga mas tingnan natin yung mas pang mahabaan na solusyon. Pinag-uusapan ngayon, isususpend ba yung excise tax o aayusin ba na may mga produkto na suspended yung excise tax, may mga produktong hindi. Para yung mga, halimbawa yung kerosene, halimbawa yung diesel, mas mahihirap yung gumagamit ito. Better sana kung wala talaga sa excise tax. Kasi yung kwenta natin, Art, pag sinuspend yung excise tax, parang ang mga 10 pesos per liter yung ibababa ng presyo. Totoo na malaking revenue mo maaalis sa pamahalaan, kaya kailangan balansehin. Yung pinakahuli na talagang mas pang long term, solusyonan na talaga na halimbawa yung mga ginagamit natin na mga transportation vehicles ay yung shift na talaga na hindi gasolina yung ginagamit, yung mga e-jeep, e-buses, e-trikes. Ito at pwedeng tayo yung nagmamanufacture nito. Para sa long term, hindi tayo masyado naapektuhan ng pagtaas ng mga presyo ng langis. Na kadalasan hindi naman natin kasalanan. Hindi natin kontrolado. On that note, Madam Vice President, maraming salamat po at ang inyong huling mensahe po para sa mga taga-Bacolod at taga-Negros Occidental. Gusto ko lang talaga, Art, magpasalamat sa lahat po nakikinig sa atin ngayon na dumalo either sa ating mga mini rallies o sa grand rally sa Bacolod. Salamat po. Salamat sa mainit ninyong pagtanggap. Salamat sa lahat na sakripisyo. Salamat sa suportang ibinibigay ninyo. Ito po yung nagbibigay sa amin ng lakas at enerhiya sa susunod na parang 56 days. 56 days from today. Pag alis namin dyan, Art, sa Bacolod, dumiretso kami ng Cagayan at Isabela. So ano pa kami, yung energy nakuha namin dyan, bit-bit pa namin. Pagpunta namin ng Cagayan at Isabela. Kaya salamat po sa lahat na nakiisa sa atin. Maraming salamat. Mabuhay po kayo, Kipsi po, Madam Vice President. Maraming salamat. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Ayos si Vice President Leni Robredo. Pagbalik ta karon diri kita more on local news ngaton
pagatutukan. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may... The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline. Oy, may ara latest update pala parte sa mga kandidato nga mag-attend sa patigayunon ng candidates forum sang Commission on Elections or COMELEC. Ang attendance nagapakita nga siyam sa napulo ka mga presidential candidates nagkonfirma sang ila ni attendance. Ang damlag lang confirm ni Attorney Barry Gutierrez, abogado ni ni presidential candidate kagkaron Vice President Leni Robredo nga magatambong siya. Nagkumpirmar man magatambong Shanday Faisal Mangundato kag Dr. Jose Montemayor Jr. Inibase man sa update gikan mismo sa COMELEC. Ang una na nag-confirm nga mag-attend sa debate Sanday Leody de Guzman, Isko Morino, Norberto Gonzales, Panfilo Lacson, Manny Pacquiao. Daw si Anay Senator Ferdinand Marcos Jr. ang wala pa until now naka-confirm, i-check that within today kung may ara ina, no? Ang una nga presidential debate patigayunon sa March 19. Ang vice presidential debate naman schedule sa March 20. Patigayunon ini dito sa Softel Philippine Plaza, Manila, dito sa Pasay City. Action Hotline. Lantawon ta niya. Kung ano ang mga update. Oy, sa aton sining nga mga ka-aksyon di ka mo magkalipat. Ang akon gid gina-remind sa inyo, Aryo, sa mga ka-aksyon ta, hindi ka mo magkalipat kay ini importante.
I-check ko ng patrol kay may aksidente kaina. Hopefully nga okay lang ning status nila. Patrol reports. Action Alvin, kumusta na sa aksidente? Nano ang natabo kag nanong kausa sa ning aksidente? Aksyon na Arta nakaangkon sa minor gid lamang pilas ining si Alvin Evangelista matapos sa aksidente nga na bungguan bala aksyon na Art ang ginadala sining Suzuki Carry sang isa ka gratur photon gratur nga ginamaneho ni George Mahinay taga Banwa sang EB Magalona. Ining duha ka mga salakyan aksyon na Art ining Suzuki Carry kag ang photon nga gratur lunsay going south nga direction from Talisay going Bacolod while ang ining Suzuki Carry action na Art ang ara mismo sa inner lane sang aksidente nga nag-overlap ining gratur rason nga likaw ini kuntani apang nadulaan sang control rason nga natumba ining salakyan action na Art sa sining aksidente nakaangkod gid lamang sang minor nga pilas especially nakaangkon sang pilas sa natuo nga nawala nga bahin sang iya sining braso ining si Alvin action na Art ang ining driver mismo sang Suzuki Carry karag gindala gilayon sa isa ka pribado nga ospital. May lang no kay at least nagtingkaya ka na siya because may ganiway mapilpila ng driver ni. Mans nagaisa lang ning driver action na Art may karga ini sang tubig ang iya sining Suzuki Carry kag base man sa pagpangusi sa initial ni Bali isa lang ka way ang or direction ang ila kadtuan. Correct action na Art isa lang ka direction going sila sa south direction from Talisay going sa Bacolod. Pag-abot dira sa may area sang zone 15 sa syudad sang Talisay diri man natabo ang ining aksidente action na Art. Muning report sang patrol ni si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Alvin Graba. Munang aksidente Salamat kay Tiway matamaan ang driver. Muna ako nagamaniho sa salakyan, single ka man nga motorsiklo. Tricycle ka man, pribado ka man, kung ano man nga sa isang unit o salakyan dala mo, halong gid. No? Kay kung ikaw nagahalong, kung kay isang kadungan mo sa dalan, di mo gid ma-sure. No? Nami ipagid kadamo bala subong lain niya unique is Pilipinas subong Kabalo ka, ang lane naton, kapin pagid damo pa di dalanon gyapon, nga hindi 4 lanes, ngayon na balang hinay ang dalagan, pero ara gyapon gid sa inner lane nagagi. No? Tingong kay isa ang tendency dis Pilipinas lain di sa aton mo-overtake kablain ng sa tuo kaya maagi. Amo ginaang isa sa mga problema balang silingkunano ni man ang mga driver gina matsyag ko. Kay kon ikaw naka-insyende basta gani nga slow moving vehicle ka dira ka gid sa tuo maagi. No, dira ka gid sa tuo maagi kay kinanglanon nga amo na yamo. Nga kinanglan dira ka maagi kapin mga tricycle ka, mga gagmay ka nga salakyan, tigaling diri sa aton lain, aras tunga, yati ang tendency mo, ma-overtake ka sa tuo, ti kundasig kung lagan mo. Jutay tingki, tiyan mo na, nagaka-disgrasya, nagaka-aksidente. Kung kaysa aksidente, damo factor human error, mechanical error, na amo na masami, pero tiyan makina malangan bisan human error pakisay pas yung bangon sa diferensya sa salakyan hindi na iya pwede Morning lang kay Marites de Venegracia, Hermili Alcala, Aaron Padires, Ramel Villanueva, Jomarita Mayo, Purok Paglaom, Barangay Mansilingan, LC Mopada, Kapihan, Hilda Fernando, Wimori and Glory May Dilar sa Barangay Punta Taytay. Thank you gida sa inyo sining pag-monitor. Isa ina sang consolation namon mabatian kag may baluan nga ara kamo dira nagatutok karon nga aga, no? Salamat gid si Jocelyn Araman, no? Thank you gid Jocelyn kag sa kay Vergie Olpinda sa Silin Homes. Amo na iya
Kay Alex Montesada, kag sa iban pagin nga naga-monitor, good morning sa inyo. Action Hotline. Mga taxi driver, kumusta ang inyo biyahe? Prepara na nga daan, kag kung pwede palang pa full tank na karon, agod nga preparasyon, ang importante nga hindi kamo magpalamahulay buwas sa presyo. No? Galing ti ano mo ni kaka-full tank kung waay ka man benta ay mo man kung abiga di pasahe ka o kung nagabiyahe ka lang o paano ka maka full tank kung waay ka man tuon idog pa full tank. Action Hotline. Grabe no, ti amo gina realidad ba na sang sitwasyon diri sa Pilipinas subong ti amo ang balantayan taya kay pagtaas ang presyo sang gatong ni tuloy sa Burgos ng Ligad gapon nagupod kay misis ng umpra do hila naton kasang presyo ako nga tuloy tag pila ka gatos ang kilo ay grabe mo siling ko way magkusalapo mo ni nga presyo sa mga balaklon sa mga ba. Action Hotline. Ario, ang Bacolod City actually congratulate ang Bacolod City Police Office congratulate sang PRO6 director kay sining nga weekend grabe ang operation sa BCPO do tatlo gikasod-asod may isa pa nga dako to sang Saturday nano siling ko nga daw never ending ini kon istorya sang droga kag ano man unlimited ang stock ta diri sa Bacolod nga tag pila ka milyon yang nagakala ka recover perme ari man siling ko nga din nila ginapaagi ni yaman. Online sa hotline. Pero congratulations no sa BCPO. Of course, hindi kita magkalipat nga ti ang leadership dira sang BCPO. Amo man ang naga-convene so kun amo man ang nagabulig nga magtrabaho ang tao ya. Joining us over the phone is Colonel Joseph Thomas Martir. Sir, mayong aga sa imo. Sir, mayong aga man sir, mayong aga sa listeners ang Action Radio. Salamat gid, congratulations sa inyo team no kay Sir Puerto and the rest sang mga nag-operate gid sini nga weekend lang hasta kahapon do sobra 3 milyones tanan ang recoveries naton sir. Yes sir, nagbunga man sir ang aton Bigit Brigada Simana ang campaign ta sa against illegal drugs no ang aton nga mga station commanders nga panginguha gid nga with all the information na mag-gathered, i-operate din na namon kag we were able to account daw dako-dako man drugs and dako-dakong market value. So gina-congratulate ko gid ang aton mga personnel. Pero sir ini nga operation inang brigada si Mana nano magasigi ni siya kasi lingko kon damo kag do siling ko do ka unlimited sang kuan di sa ato now sang kadamuon sang supply di sang Sabuao. Yes sir, atong birada si Mana sige gina sir no depending gina siya sa availability kasi may mga input nga mabaton may strike gina dayon ng aton police di ka budlay nga base laptop pag sa aton balang syudad so amo ginatinguan naton. Pero ano man, ang inyo latest nga monitoring coming from the Intel operatives, may mga bag-o daw tuhaw diri nga drug group nga nag-operate ni or same gihapon sir ano nagbalalik ning iban to? So far daw wala man ta may mga report man ta from the PDEA no coordinate mga mission PDEA but baka considering Bacolod no hindi lang kay Bacolod Philippines has a very vast shoreline kaya siyang sudlan bisan din ka lang masulod no kag man aton nga mga gadgets sa mga ports seaports hindi gid pa maging high tech no wala pa ta sa mga scanners or what so kapos lang sa ilang magsulod but nevertheless mula nang amon nga mabulig action tingwan ginamon nga makadakop kami sa those based on information gathered tingwan ginamon nga mga takpanta ni sila. Pero daw why naginman sang ulihi nga nagtuhaw nga mga ngalan sir nga daw kadagko sa mas tax nila abe? So far daw may ara man guro action na ginamonitor gina naton basi mga bilin pa nito sang nakuha pala to sa Valenzuela bala nga daw 1.1 billion to. Sus Mario Joseph. Iyato potos daw for China man amo man tong nakik-recover sa area ang potos niya. Grabe no China yung mga putos no.
Kung lang taon mo Mga lang, high tila nga ordinary lang, sir, no? Oo, muna nga niya sunod. Palario, iya putos. Ay, grabe nga diskarte. Lati kung wai katuod sang kapabilidad nga magmonitor sina, kapin pa maglusot sa puerto nga hindi mo maskan mayo, ti lusot wai na tong minilyon ka pesos Oo, kumugin action art. Kaya mo nagka-double kami effort para lang niya madakot na sila. Aha. Sir, election, anong pinaka-latest subong is ang kuan ninyo, meetings with the COMELEC? Yes, so far may meeting naman kami this Friday. No? So far, so good naman. Wala man medyo matawhay man ta. In fact, yung visit ni VP Lenny, nagiging peaceful man and successful. Wala kita tuhad incident na tabo. Hopefully, ma-maintain tani with the cooperation of everybody. Lapit ng election, we will be securing kanan. Hindi lang kay candidates, supporters, but to include also mga COMELEC officers and all. Mhm. Sige. Why man sir mga reshuffling sir, no? Sa mga police stations ta? So far, wala pa man action kay election period. May banning naman kasubok. O may baning. Okay, iting isa ka importante na nga ang isa ka police officer o kung isa ka police official kaya may printing ka kandidato, kinaglan siguro iban kinasaylo ni mo. Yes, oo, mayroon na before pa nag-start election period, maging pang silo na. Okay. Ate, sige. On that note, Colonel, basi may bilin ka nga mensahe sa Bacolod noon? Yes, of course. Oh. Thank you, Gid, sa naghahatag sa aton information. Without you, hindi man naman ni madakop. So, let's work together para for a peaceful Bacolod City. Thank you, Gid. Salamat, Kid. Good morning, kag keep safe, Colonel. Thank you, sir. Action Hotline! Alas 9:04. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Melay at Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon sa harap. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Hotline.
Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga aga kay paring Turco Junco may nga aga dira sa Isabela. Kumusta ka na? Si Diding Alojamiento kag Winston Goles. Siling ni Sir Winston Goles, siling niya, Sir, good morning. Magbaybast, ginapakita ang Shabu nga na-recover. Nga wala ginapakita kung diin kakantong Shabu, kung bala ginaula sa baybayon o kung ginatutdan. Actually, ang pag-intindi ko na, sir, while the case is still going on sa korte, ara na siya sa crime lab, kaya gina-exhibit pa na mo, mga ginagamit na siya as evidence. Pero may mga schedule na sila actually nagligad ito nga pag-distraction na ginasunog ng pag-intindi ko. No? Amo na ang ginahimo sang kapulisan upo na dira ang iya sang PDEA. Nagligad ito may invitation gani sila nga ginsunog ang Shabu. No? Balo ka damo mga issues kung kaysa nga tiyang Shabu basi kung rolling naman liwat bala kang ibligya. Ay, berte yan. Pero no ka unlimited, no? Makon mo tag 1 kabilyon iya nga presyo sa Shabu ang nagaka-recover dis Pilipinas. Ti ko nakalapta to, nakalabotos pumuluyo, sigurado na mo naman utok nga magkuging. Ti mo nagdelikado kung magkuging ang utok tawo kay disgrasya gid ya. No? Kung way ka na sosto mo nga paminsaron, laban ka gidi sa itip na amo nang pinakabudlay gid. Action Hotline. By the way, mga ka-action, congratulations sa Bacolod, no? Nga, number 1, Bacolod City, 0 ang case ng COVID kapon. Hopefully, masigi-sigi na ni and expectedly, bisan si Dr. Chris Nakamuno last Saturday, siling niya, ako galaom gid nga until March tani nga ma-continue ang aton alert level 1 status. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton sining nga pagpangalagad live diri sa Action Radio Bacolod is the Executive Director sang EOC. We have Ma'am M. Ang. Ma'am M, good morning. Good morning, may aga Action Art, may aga man siya nagapamati. Salamat gid sa time, no? In a way, naming balita ni kahapon ang Bacolod, at least 0 ang case naton. Hopefully today, amo manigapon ang case na, ma'am. Well, actually, may ara kita anom ka cases today. Kahapon 0 kita, but we have 6 cases today. Okay. Pero tiina ang case possibly this afternoon pa ina ipagawas ng DOH. Yes, oo. Karon sa subong na i-take up sang DOH, may resulta na sang kagabi nga mga reports sang aton mga molecular laboratories. Ma'am, ini nga indicator nga at least naka-0 kita liwat after pila ka mga sinimana, isa ni siyang good indicator man nga siling ko at least ang in IETF most probably in favor sa gina-expect na ton nga alert level 1 status ta until the end of March? Yes, that's for sure. Kaya na-maintain taman Action Art ang 1 big na case per day for the last, since March 1. Sugod sang nag-alert level 1 kita, nugbo man lang kayong cases ta, may 1, 2, naka-0 na kita. Subong man lang gani ang pinakataas na naman ang anom ka cases. So at least medyo tulutaway. Pero ma'am, mag-update ko ay itong last weekend, bala o kung last part 4 sang ginpatigayon nga national vaccination, kamusta ang results sa to? Nalabot ang expectation or expected numbers sang vaccinees? Well, ang ato niya nga expected turnout more or less na-reach naton kag amo man gyapon ang turnout. Action Art kay as I have explained before na ang ato niya everyday aggressive man yang kampanya sa gyapon sa vaccination. Kag daw naubos na ang tanan nga mga willing pa-vaccinate. Action Art, except those na mga 5 to 11 years old. So far, ang mga siguro ang wala na lang din mabakuna, ang hindi gidya magpabakuna, Action Art. As a matter of fact, 133% kasi ito sa aton target population. That's a very high number. That's the highest in Western Visayas
one of the highest gani guro in the whole country ang aton vaccination rate, no, ang aton accomplishment diri sa Bacolod City. And in fact, kung i-compare mo sa iba nga mga LGU sa palibot, mataas siya kayo ang aton accomplishment sa vaccination. So, wala man kita nakabahala, although hindi sila nga ang turnout sa mga nagpabakuna sa National Vaccination Days Part 4, hindi gid pareho sa previous naton nga mga National Vaccination Day, simply because halos na nakapabakuna na, halos kalabanan nga gusto magpa-booster, nakapa-booster dose na. So amo na ngaton benchmark abi Action Art ang supposed to be ang target gidya for NVD4. Kagti pareho siya sa 5 to 11 since nga limited man lang ang supply ng ginapadala sa aton sa vaccine, na ubos ito gani gurong 5,000 ba may no? Yes, so ang nakulang na naman ang aton. Actually, dira kita kulang subong sang bakuna ang pediatric nga 5 to 11 years old na vaccine. Sa gahulat pa kita nga may maabot liwat kay kadamo pagid sa mga parents nga nagka-contact sa aton nga gusto nga mapabakunahan nila kabataan. However, wala na kita gid sang nabilin na vaccine subong para sa amo na nga age group. Okay. Pero ang the rest of the population niya kumpleto pakita gyapon Action Art para sa ibalos ang aton umuluyo kumpleto kita sa tanan nga vaccine brand na pwede gid sila kakadto anytime, any day sa aton mga vaccination center. Why man update ma'am from National Vaccination Operations Center ano mga possibly next schedule of delivery sang vaccine for 5 to 11? As of now, wala pa Action Art. Waiting pa kita tanan, like the rest of the country, pareho man sa iba nga mga local government units na nagahulat man kay kulang ang aton supply sang bakuna para sa mga kabataan. Ma'am, kundi nagligad na muno ni Councilor Novero nga daw may mga schools na nga nag-submit sa iya office sang application for the face-to-face and then do forward nito sa office ninyo sa EOC daw mga more or less 5 to 6 schools na dugangan to ma'am subong? Actually, ang sa mga private schools, damo, even institutions of higher learning, no, mga college, naga-apply. At the same time, hindi lang face-to-face, iban pagid nga mga activities like face-to-face nga graduation, amo na subong ang gina-apply naman, damo da kami request ng mga eskwelahan ma-face-to-face graduation. Actually, under sa aton guidelines, kung magpabilin kita sa alert level 1, allowed na gid manina Action Art. Except that, may mga recommendations lang kami of certain guidelines nga dapat i-observe sa ining mga eskwelahan, ining may mga request. At the same time, mas mayo gid nga nakabalo kami sa EOC para ma-monitor namon ining mga events. Okay. So, at least, inaaktuhan magro within this March, no, sa EOC, kung ma-discuss, especially sa mga medical expert nga member dira. Actually, Action Art, ang mga requests, as they come, dinadeliberate na namon kada aga, ang mga requests, ang na-deliberate na namon, may mga reply na kami, Action Art. So, may mga approvals na kami nga na-issue. Okay. Ma'am, ipalabot ko lang sa imong information kay sa PIO, sa mga post ninyo sa PIO. May mga nag-comment, nag-question di siya kay gapamangkot kung may AstraZeneca vaccine. Kay last time ko pag second dose nila, expired na ang vaccine. Siling ko to, why man nagkakaubos man pero may vaccine. Di may mga nag-expire man, ma'am? As of now, ang aton vaccine sa AstraZeneca, nag-hold kita, ginpa-hold naton ang delivery. Amo na ang rason nga wala kita sang AstraZeneca sang nagligad pero supong may ara na. Nagpa-hold kita sang delivery kay i-deliver nila sa aton Action Art. Kadako nga volume kalapit sang expiry date. Kalapit lang sang expiration date so wala naton ginbaton. Okay. Amo na nga wala kita sang
AstraZeneca available Aha. sang nagligad. Pero nag-request kita sang gamay lang nga volume. Kay kung ginpilit to nila sa aton na kadako kayo sang volume nga i-deliver, hindi tagid siya mapaubos kay less than 1 month ang expiration nga ginhatag sa aton. So, we Sus. refuse that delivery. So bali hindi na yung subong gin-purchase ng now, city. kompleto na kita. Oho. Bali hindi na yung Kompleto na gin-purchase ma'am ng city. No ginpadala niya from the Invoke. Ang ato tani ang ipadala nila sa aton, part to siya sang LGU purchase naton nga mga vaccines. Okay. Pero wala sa gin Baton. baton and sulat si Mayor Bing na hindi lang kita na magbaton because ang rason tamaan ka lapit sang expiration date kag kadako kayo sang volume. I see. So anyway, maki-update na kami sa imo in case kung may ara ginban mga advisory but expectedly, hopefully, until March 31, amo na ni ang alert level status naton sa Bacolod, ma'am. Yes, we are expecting alert level 1 kita sa gyapon Action Art. Aha. On that note, Ma'am M, salamat sa time. Good morning. Thank you. Action Hotline. Ayos damo man ang sa province kung nadumduman nyo may mga nagkala-expire man to gani, no? Kahit ipadala din nila inang lapit na lang malato ang expiration. Oh. Hindi, paano mo na karon kay ginawa mo lang gani ka nagligad kapin pa sa tong tiyempo nga ginawa pa sa province ka convince ang mga manugpabakuna. Oh, paano mo na karon alangan mo ipang tublok sa Carabao na? Kung nali makuha mo ang vaccine, kadugay pa ganing ginaktuhan to sang DOH Region 6. Kung anong himuon sa itong mga nagkala-expire. Ayos Why na naman ko tiyempo Gervie Kauyong, good morning. Makuha na lang ko guro ma-extra na lang ko to Kaya why naman ubos naman ang obligasyon ko. Thank you gid sa tanang nagbuylog sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Hotline sa Lunes nga presentation March 14, 2022. Action Hotline. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, laputon ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number 1.